Ako mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini. Isa ka milago. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon. Pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pagpoong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hello? Tita Elsa? Shena? Tita? Nga nagahibi ka? Si Tito Mavirilio. Patay na siya. Ano? Patay na si Tito? Nga! Anong nakabuta? Nga magkahinali sa giya kamatayon? Hindi ko mahambal sa imo sa telepono. Kung mahimo, magpauli ka na lang dayon. Tugod hindi ako makahibalo sa buhaton ko. Sige tita. Papaalam lang ako sa abon manager. Kag pagkatapos, mapuli ako dayon dira. Tubtub sa buong. Daw hindi ako makapati nga wala na si Tito Ver. Siya lang nagatindog bilang amay ko. Sugod sa mapatay ang akon mga ginikanan sa isa ka aksidente. Ginkabig nila ako ni Tita Elsa. Nga kaugalingon nila nga anak. Ginpa-eskwela nila ako sa syudad. Tubtub nga makatapos ako. Kag nakaangkon sang maayo nga trabaho. Kag agud makatipon ako. Talagsa lang ako nagapauli sa amon probinsya. Sa bailo nga gamiton ko ang akon kwarta sa pamasahe. Ginapadala ko na lang sa ila ni tita. Para bisan paano, makabulig ako bisan jutay lang. Tungod indigin man ako ang akon sweldo eh. Subong pa lang, ginapananaw ko na ang pagpangalisod ni Tita Elsa. Nakahibalo ako kung ano niya kapalangga si Tito Virgilio. Shena! Oh, Shena! Tita! Wala na si Tito mo. Ginbayaan na niya kita. Gusto ko siya na makita, Tita. Karika, mapalapit kita sa iya nga lungon. Ara. Tito! Kanugod! Kalipod lang sang tiyon nga nakaupod ko ikaw. Sa diin, ako naman ang nagasakdag sa inyo ni Tita. Kag hindi ko gid malimtan ang kaayo mo sa akon, Tito. Ginpalangga mo ako.
Nagasubok sa imo tunay nga anak. Kung mapabalik ko lang kung tani ang panahon. Kung mapabalik ko lang kung tani. Wala ka pa ba lagi na tuyo, Siena? Ako naman, anay, ang mabantay kay tito mo. Magpahuway ka na. Nakahibalo ako nga kapoy ka. Tungod kalayo sa ginbiyahe mo. Okay lang ako, tita. Dire lang anay ako Sige. Ikaw ang bahala. Pero kung ginatuyo ka na, mahimo ka na nga makapahuway. Bisan subong lang. Makaupod ko si tito. Kag bisan sa amo lang sini nga paagi. Maalagaran ko siya, tita. Nakahibalo ka balasang balita sa piyak nga barangay, Mare? Ano, Mare? Atong balita bahin sa aswang nga nagapamangga sa dalan? Oo, amo ina. Kaya mo, Diyos ko. Nagapalanindugid ang balahibo ko Tagsa nga madumduman ko ina, Mare. Ay, Mare. Hindi ka magpati sa balita nga ina. Ha? Inga aman, Mare, haw? Gusto lang nila mahambalan kag manginbantog ang ila lugar para nga makwartahan. Para nga makwartahan nila ang hindi matuod nga balita. Kung sa bagay. Pero, Mare, doa mo man sina ang panulo ko Kaysa diin abi makakita sang isa katinuga nga nagakaon sang patay man. To sa badigwa ako Samtang nga ginapaminsar ko pa lang. Napatian kong paghambalanay sa duha ka babae kay ina. Lain na gid subong nga henerasyon. Wala na nila ginapatihan ang amo sina nga sahi sang sugilanon. Kag bisan gani ako, wala man nagapati sina. Isa ina kakabuangan. Ay, mabiyaan na ako diri. Makadto anay ako sa banyo. Makita ko diri sa espeho. Sa sulod sang banyo ang akon kaugalingon. Nagapalangarok pang akon mga mata. Tungod daw halos hindi ko na mapungga ng paghibi. Ay, ginasakitan gid ako sa pagpanuumdum sa hinali nga kamatayon ni Tito Ver. Kag si Tita Elsa. Subong pa lang. Hindi na ako mapahamtang magpanumdum kung paano na siya karon nga wala na si Tito Ver. Mapasugot ayhan siya nga mag-upod sa akon dito sa syudad. Ay, magwa na ako diri sa banyo. Mabalik na ako sa haya ni Tito. Hala? Ano ang natabo? Kaina lang. Doon nagasugilanon pa man ang mga tao diri sa gwa. Samtang ato ako sa banyo. Kadali man na sa akon dito Apang amo na sining naabtan ko. Nagakatulog ang tanan nga mga tao.
Hamuog isang ila pagtulog, ho? Hindi. Do hinali lang nga nagkuba-kuba ang dugan ko, ha? Tingkol ba anak ko sang hinali? Ani ka bala? Magwa ako diri sa balay. Ari na ako sa gwa sang balay. Oh, Diyos ko! May nakita akong lalaki sa unhan. Kagkalagbas ang iya mga tudlo. Hindi! May ginapasan siya nga bangkay. Kagpamilya rin na sa ako na. Si Tito Ver! Siya ina! Tito! Tito! Nagbaliktid sa ako ng lalaki. Kahit sa baho nga nagadapyahalin sa iya. Namasuka ako. Ato na siya. Nagpalayo siya dalang bangkay ni Tito Ver. Hindi. Lagso ko sila. Tito! Ano ini? Gusto ko siya nga lagson. Apang duwala gani sa kusog ang akon mga tiil. Hindi. Kinahanglan nga mabawi ko ang bangkay ni Tito Virgilio. Kinahanglan gid. Sundon ko siya. Nagkalambot ako diri sa kakahuyan sang laga sa among nga tinuga. May ano ini? Kalinong man sang palibot. Kagang sulok ko lang mabatian. Amo lang ang hunis ang dahon kun huypon sang hangin. Kagang mga sanga nga nagakalabali. Kun malapakan ko. Ara. Napanimahuan ko naman ang makasuluka nga baho. Kuna mo, ari ako sa gusto nga direksyon. Hindi. Inali lang ako nagkapatsyag sa kahadlok. Isahanon lang ako sa duog nga ini. Kagbasi ko'y mapahamak ako. Diyos ko! Maligi man ako ay! Hindi ako pagpabayi. Nakahibalo ako nga kabuhay ko ang nataya dire. Kapag hindi ako mahimo nga mag-isol, hindi na ako mag-usik sa tiyon. Madalagan ako. Agud maabtan ko pa nga mga tinuga. Kinahanglan nga mabawi ko ang bangkay ni Tito Virgilio. Kinahanglan, kid! Malapit na lang ako sa iya. Malambot ko na siya. Ari na ako. Karon, agawan ko si Tito Ver sa iya. Hindi! Hindi! Kay karos di ako sa butkon. Kasakit! Natilas gid ako. Tungod sa katalom kagkalagbas ang iya mga kuko. Abang bahala na. Kinahanglan nga bawion ko si Tito sa iya. Ibalik siya sa amon! Ihatag sa ako ng bangkay ni Tito Bear! Abi siya! Abi siya! Aragay! Hindi! Kikaros naman niya ako sa guya! Kapde! Hindi ko ang buyaan na tiili, Tito Bear! Buyutan ka ini! Ay! Hindi! Kitik na niya ako! Mamamahulog ako sa pagpang! Siena! Oh, Diyos ko! Salamat ka nakabugtaw ka na! Si Tito... Kamusta nagpamatyag mo? Maayo lang kami nakakita kaina sa imo sang kaagahon. Dito sa idalom sang pangpang. Dito sa may kakahuyan. Kaglagapasalamat ako. Manabaw lang ang mga pilas mo.
Nakadumdum na ako. Nakadumdum ako bahin sa among nga tinuga. Ano ba lang ginbuhat mo dito? Oh, Diyos ko. Ginpakulbaan mo gin ako, Sheena. Tita, si Tito Ver. Si Tito Ver, kidkuha siya sa isa katinuga nga hindi ko mapaatag ang dagway. Ano? Ano ba lang ginapaglabal mo? Ato sa sunod si tito mo. Nakita ko, tita. Nakita ko, Gid. Sheena, magpamati ka sa akon. Ginhilanat ka kagabi. Kani, nakita ka sa mga kasilingan sa sunod sa kakahuyan. Kag maayo na lang kay hindi madalom ang pangpang nga nahulugan mo. Nadulaan ka sa pangalibutan. Kay hindi pala nagsiling na gid ako sa imo nga magpahuway ka na. Anika, mabangon ako. May nga nagbangon ka. Maayo na ba lang pamatyag mo? Magwa ako diri. Ay! Anong buhaton mo? Sa diin ka makanto? Pamatudan ko sa inyo, tita. Nga hindi si Tito Ver ang ara sa sulod sang lungon nga ina. Oh, Diyos ko! Sheena? Ari na ako sa tubang sang lungon ni Tito Ver. Ang mga tao sa palibot ko, nagahuring-huring sila. Natingala sila sa akon. Anika, magpamati ka mo sa akon. Hindi si Tito Virgilio ang ara sa sulod sang lungon nga ini. Hindi siya ini. Oh, Diyos ko! Sheena! Pamatudan ko ina sa inyo, tita. Apang maatag nga makita mo. Ara si tito mo sa sulod sa lungon. Hindi! Hindi siya ang ara sa sulod sang lungon nga ini, tita. Tungod ginkuha siya sa tinuga nga hindi mapaatag ang dagway. May malagba siya nga kuko. Kagkalais ang iya kamot. Oh, Diyos ko! Sheena! Hindi ni si Tito Ver. Hindi! Gusto na! Hindi! Gusto na! Utatinay na Sheena, palihog! Nga pala nga hindi ka mo magpati sa akon! Sheena! Respetuha ang tiyo mo! Ay, base sa sobra na nga kasubo sa kamatayo sa tiyo niya. At gani kasubong na sina. Kasi mabuang niya sa kung makamuna siya. Mabuang na sa dalayo. Hindi! Hindi! Palihog! Pamatiin niyo ako! Sheena! Magpamati ka mo sa akon! Sheena! Magpahuway ka na sa kwarto mo. Magbalik ka na dito. Magtulog ka. Kulang ka lang sa pahuway. Hindi ako, tita! Hindi ako! Oh, Diyos ko! Buligin ninyo ako! Dalo natin siya pabalik sa kwarto niya! Hindi! Hindi! Ay! Dali ka tayo, dali ka. Ay! Buyin niyo ako! Buyin niyo ako! Ba? Kusog sa yaw. Nakabuhi siya. Karon! Pakulpon kong lungon nga ini ni tito! Sheena! Ay! Oh, Diyos ko! Sheena! Ano ang gibuhat mo? Ano? Hulagin ang luho. Diyos ko! Tulukan niya ang bangkay. Amat-amat niya nagabaylo. Oh, Diyos ko! Ang lawas ni Virgilio! Nanginsaha sa saging! Intigay luha ng bangkay ni Virgilio. Karon! Nagapati na ka ba pala sa akon? Hindi si Tito Virgilio ang aras sa sulod sa lungon! Hindi siya ina! Oh, Diyos ko! Ano na tabo ini? Diin ang bangkay sa bana ko! Anong misteryo ang natabo niya ini? Ano? Magabiak, diri natapos na kung matahong kasaysayan sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1!
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sakit. Paradyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa Iloilo City. Ang aton pagpasakop, nagapatawag lang sa ngalan Carla. May nobyo siya nga tagon lang naton kay Alvin. Grade 6 pa lang sadto si Carla. Crush na niya si Alvin. Kadang ka-enjoy gid siya kung sulugon siya sang ila mga kaabyanan. Kag sadto pa man, nagapangimo ng iya magulang sa iya nga tagon lang naton kay Lucille. High school na sila sadto sang isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Carla nga iya ginpasakop kag aton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan tungod sa gugma. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Carl, banana Q, gusto mo? Wow! Namit na! Tagaay ko, Bi? Ginbakal ko gini-gani para sa imo eh. May dala pa gid ako nga pantula ka. Ariyo? How sweet! Salamat ha! Libre naman ang pamahaw ko ba? Kaya hindi lang ina. May dala pa gid ako nga chocolates para sa imo. Kadamo gusang ginahatag mo sa akon, how? Love ta ka mo. Hindi ko nga daan gusto nga magniwang kay. Tuod?
Tulo ka balang buyon ko ho? Niwang pa bala ko sa panulok mo? Medyo. Pati ka na. Joke lang Dahil ka mo lang ang nagapamahaw-haw. Ba, ikaw gali nang? Gindalaan ako ni Alvin sang pamahaw. Share kita nga duwa kung gusto mo Hindi ko Imo lang na. Hindi man ako makauyon sina. Gusto ko hamburger. Juan. Amo lang ni Abing masarangan ko Sorry Si Carla malang ang importante sa imo. Gidi? Dira, nagari ka mo. Layogin ka mo batasan ni Manang mo, no? Babayin na lang siya. Babayin na lang siya, Alvin. Sagad ka man istorya sa Alvin nga inaman. Nga bindi ng how. Friends kami nga duha. Isa lang kita ka lugar. Hindi pa kita magsinapakanay. Do kalain mo siguro sina. Nga ako na kuya. Kung hindi ko siya pagbugnuhon, do wala lang siya kakita sa akon. Hey, ano abi kay kasuplada man sa imo mo? Sino man abing manamian magbugno sa imo? Anong sining mo? Na agay, ang kamot ko. Naganmano ka manimo yaman? Uy, bata ka pa. Kali hindi ka na magpaduding sa mga lalaki. Nakabati ka? Nang? Kamusta ka na? Do pila ka tuig kita nga wala nang kita ay ba? Okay lang ako Ikaw yahaw? Okay man. Nalipay gid ako nga daan kung makita ko ikaw nang. Gusto ko nga daan nga. Ikaw ang manginubyan nung Alvin. Malipay gid kami tanan sa balay nang. Okay ka lang? First year high school ka pa lang gani. Kabalo ka na sina. Oo Kamu gani. Grade 4 pa lang kamo ni Manong. Naluyag na siya sa imo. Ay, payka pa ko balas ang kamot mo nang. Kay kapon ko man karon ang iya kamot. Para nga magdayunay ka mo nga duha. Ikaw Damo ka naging sa nabalaan. Dosi hindi mapana sa guya kong kalipay. Tagsa nga, ginawelcome ako sang pamilya ni Alvin sa ilabalay. Kag feeling ko, bagnobyogit kami nga duha. Kabay pa nga magmatod ang hambalit Twinkle nga kami magadayon na nga duha.
naman nagaling nga babae ka, ha? Namalay-balay ka naman? Nang, agay kasakit sa buhok ko. Buhiin ako. Sakta parangkot ko! Sa diin ka magaling? Sila ni Alvin eh. Nag-istoryanay lang kami sa mangod niya, Nang. Hindi ba laging paandaman ko ikaw? Na hindi ka magpalapit sa iya? Ha? Rosel, ano pala ginabuhat mo sa manghod mo? Pa, si Manang oh, ginasakit niya, kuya. Ano ba lang ang kabuangan ini, ha? Rosel? Si Carla lang permeng inapinan ninyo. Puro lang sana ang ginabuhat ko. Para ka mo magkaibalo? Si Carla, naga-intra ng nobyo-nobyo. Ano? Carla, matuod ba lang na? Ba, hindi na yan matuod pa. Friends lang kami ni Alvin niya. Si Manang niyang matuod na naluyag sa iya. Kinagapangimon siya sa amon kadwa ni Alvin. Kung makita niya kami nga nag-aupod. Gusto na ina, Lucel! Buhin ang manghod mo! Buhin siya! Naugot ako sa inyo tanan! Naugot ako! Pa! Gusto na hibi na. Maglikaw ko na lang kay Manang mo. Para nga hindi kaniya masakit. Kalain kay Manang kun maakig. Ginasakit kiniya ako. Bisan sa atubang sa ngamon amay. Nagasobra naman si Manang mo. Anong nakigan niya si mo, aw? Naakig siya sa akon. Tungod, close kita nga duha. Dason, wala mo siya ginasapak. Naluyag abi sa imo si Manang, Alvin. Hindi kami bagay. Tungod magulang siya sang sakon. Kita yang bagay nga duwa. Oh, Alvin? Pakita ko lang na siya. Sukmatan ko gina siya. Di ako na namian sa ginabuhat niya nga pagsakit sa imo, ah. Si Carla, manghod ko lang siya. Ano gid ba lang gusto mo, haw? Ginarespeto ko ikaw. Tungod magulang ka ni Carla. Pero wala ka nagapataha sa mga manghod si mo. Shit ka! Ano gid ba lang gusto mo, haw? Halok? Are mo ay? Uy, ako, Alvin! Gusto na! Ote, anong pamatsyag mo? Kulang pang halok ko? Bastos ka! Bastos! Bastos ka! Amo nang luyag mo, hindi bala? Ginatag ko lang sa imo. Lucille, sa oras gani nga sakiton mo pa si Carla, orasan mo lang sa akon nga bruha ka. Mahamuo kid ang pagtulog ni Carla. Wala siya makabatyag nga nagsulod ako diri sa iya nga kwarto. Pakyon ko ikaw nga babae ka. Tabunan ko sang ulunan ang inawong. Ari ang ulunan. Ani, tabunan kong nawong mo.
man siya. Patyon ko ikaw. Tugod aking ako sa imo. Makabalos ako sa imo kung patay ka na. Anay ka. Mapriso gali ako kung patyon ko siya. Hindi na lang kuhaan ko luna. Carla, sorry. Hindi ko man ikaw nagpatyon. Naghahampang lang ako. Okay ka lang? Nagbuwang ka na gidya. Isugit ko ikaw kay Papa. Sorry na lang, Gani. Joke ko lang na iya. Nadlok ako mapatay ka kay mapriso ako. Please, hindi ka na lang magpanugin sa ilan ni Papa, ha? Kag-promise, hindi ko na ikaw pagalitan liwat. Sugot na ako mamayin ka mo ni Alvin. Pero, hindi ka na mapanugin sa ila, ha? Please naman, Carla. Patawaron ko ikaw nang apa kon makasala ka paliwat sa akon. Isugid ko lang ikaw kay Papa. Tandaan mo, ina. Hindi ako makapati. Nga tungod lang sa gugma. Handagin magpatay ang isa ka tawo. Hindi ako mapati nga mabuhat ina ni Manang sa akon. To hindi gid. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Carla, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, tungod sa gugma, sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw. Bacolod Number 1! Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Someone to love. What good are these arms
What's the use of this lips without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Kagkaron sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bago ka lang diri makakadto, Inday? Oo. Bago lang manang. Ang matuod. Amo pa lang ako makakadto dire. Kag salamat gid kay bukas ka pa manang. Aba huo, Inday. Bukas gid ining akon kapihan, bisan nga gabi na. Man madamo sang mangingisda nga nagahulat sa pag-abot sang mga sakayan nga may dala nga isda. Kag diri na sila nagapangapi kag nagakaon sang bisan ano. Amo gali. Ati sige ha. Tawga lang ako kung may kinahanglan ka pa ah. Ati oo nang ah. Ay, ato na siya. Masugod naman ako sa pagkaon. Malapit na ako sa counter. Ma-order ako sa akong kinanglanon sa balay. Kagari, sa tupad ko may isa ka babae. Sa panilag ko, baguhan nun ang babae ngayon eh. Bago ko lang siya nakita diri. Hindi siya taga diri. Tugod nabatian ko gina sa magsiling ang isa ka babae nga bago lang sa diri magabot. Para mainom sa sang kape. Init ba? Miss, sa madason gani, maghalong ka ha. Mainit ang kape nila diri. Oh, kani, napaso lang ang dila ko. Mo pala. Ate, sige ha. Ma-pa-encash na ako sa bakal ko. Sige. Salamat, Gid. Sige. Ato na siya. Sinuwayan siya. Kaunon ko yung gin-order ko nga sandwich Kagigo lang ina nga magbugnawan ang kape ko. Makahuluya. Da sa sungak-sungak ako sini. Nagakapaso na akong baba sa sobrang nga dali para lang nga makainom ako sang kape. Bisan paano, nagsanag ng panulo ko, kaya nabusog na ako. Ay hala, si Moses gali. Nalimtan ko siya. Nalimtan kong may kaupod gali ako sa gwa. Ay, anika, kay magwa ako. Basi bala kung wala na nga akong malita. Ay, magwa ako hala, ara siya Nagapungko siya gihapon sa tupad sang akon malita. Moses, salamat gid ha. Nalipat gid ako.
nga kaupod ko gali ikaw. Kay man, nagutom na gid ako eh. Ura kaso Nanad na ko nga tragsa lang nagkakaon. Anay ka, kay mabalik ako sa sulod. Ma-order ako sang sandwich nga para sa imo. Dali lang gid ha. Kay ma-order ako sang sandwich para sa imo nong. Oks lang nga, oks. Duha ka sandwich, kag duha ka kape ang imo i-take out, ma'am? Oo, nang. May kaupod ako sa guwa nga nagahulat sa akon. Gani, ma-take out na lang ako sung para sa iya. Ate, sige Adora! Take out gani! Duha ka sandwich, kag duha man ka kape! Oo, ma'am. Ay, maghulat ka lang sang makadali, ma'am, ha? Ay, ako gali si Faith. Tawag lang ako kay Faith. Ay, Ma'am Faith. Ako naman si Ami, Ako ang tag-iya sang restaurant nga ini. Tawga lang ako kay Ami. Kag tawga man ako kay Faith. Ikaw ang mahibalo, Faith, Nang? Mahimo bala ako nga makapamangkot? Aba, oo. Ano bala, ina? May nahibalaan ka bala nga pwede ko matulugan sa gabi nga ini? Aba, oo. Madamo sang boarding house dire. O galing sa pagkahibalo ko. Pulos na sila, wala bakante. Amo gali? Kag mabudlayan ka sa pagpangita kay ti. Gabi naman iniho. Ay, salamat na lang kun amo nang. Ay, anay ka. Wala ka bala sang madayunan diri nga balay? May ara. O galing, hindi pa pwede nga magamit ato eh. Wala pa matinluan. Wala sang suga. Wala sang tubig. Kag natabuan nga nagabihan ako sa pagkadto diri. Ay, amo gali. May isa ka kwarto diri nga ginatulugan ko kung magabihan ako. Pareho subong na diri ako matulog. Kung gusto mo, makatulog ka man diri Dugangan ko lang sang isa ka katre ang kwarto. Kag pwede ka na nga makatulog. Aba, matuod? Pwede ako makatulog diri? Aba, oo Nakita ko gid nga kinahanglan mo matuod sang matulugan Ate, sige sugot ako. Pero pila ba lang bayad ko? Ugaling na lang nato ng balan, ina Faith Ate, sige Ami Sa gabi nga ini, duha kita ang matulog sa kwarto. Gani hindi ka mahadlok ha? Kay may kaupod ka man. Ate, oo salamat gid. Ay, ari nagling take out mo ho. Ay, Adora, ibutang lang dira sa lamisa Kag pwede ka na nga makahalin. Ay, hambalon ko na lang ang akon kaupod. Nga ipasulod na lang niyang malita ko. Kagihatag sa iya ang gin-take out ko para sa iya. Ay, akong galin Oo, Moses. Imo ina. Pero buwas aga, balikon mo ako diri ha. Kay ikaw gihapon na madalas ang mga malita ko. Ate, okay akong may balo. Ate, mahalin ako. Balunon ko lang ang pagkaon ko diri ako isulod sa plastic Aba, oo. Sige na. Lakat na. Kag buwas, mahulat ako sa imo ha. Ate, oo.
Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Ato na siya. Kilala ko na siya, Faith. Masami na siya nagaagi diri. Kag nagatulutan-aw sa mga tao nga nagakaon. Wala man ako nagasapak sina sa iya. Bangod masami na siya nga makita bisan diin lang. Nagalibot-libot lang na siya diri. Wala bala siya sang pamilya? Ambot lang wala ako makahibalo. Basta ginapatihan sang tanan nga ang ina nga tawo hindi balanse ang utok. Ay ta sige na, dali na Faith. Dalkon ko na ikaw sa kwarto mo. Sige. Salamat gid ami. Ang buot mo silingon. Dira ako mahigda sa kutson nga ina. Kag ikaw ya, dira mahigda sa katre nga ini. Ay hindi ko yung magpasugot. Makahuluya. Ako na lang ang mahigda dira sa katre. Kag ikaw ang maghigda dira sa hiligdaan mo. Ako na gani ang nagdisturbo sa imo. Tapos, ako pagid ang hatagan mo sang pabor. Hindi ka lang magpalibog bala, Faith. Bayaran mo man ang ginserbisyo ko sa imo, hindi bala? Aba, oo. Ate, sige buwas na lang naton hambala ng parte sa bayad. Magpahuway ka na lang anay, ha? Kaghuugali, ang CR, ara dira sa likod. Pwede mo ina magamit. Salamat gid ami. Hulog kagid sang langit para sa akon. Hindi ako makatulog. Hindi madula sa kaisipan kong babae nga nakita ko dito sa kalanan ni Ami. Kabisan paano, medyo pamilyar na ako sa lugar ngayon. Tungod ginsugiran ako sang tanan ni Jasper. Apang babae nga to. Hindi madula sa akong kaisipan. Daw sa nakita ko na siya. Apang sa diin. Gusto na. Nadumduman ko na. Sang magpadulong ako sa lugar ngayon naghapit ako sa lulubngan sa akong asawa. Kag sa akong duha ka anak. Nagbutang ako sa bulak sa ilalulubngan. Kag sa magalin ako, may nakita ako nga isa ka babae nga nagbutang man sang bulak sa isa kalulubngan. Kag sa makita niya ako nga nagalin man siya. Kag gusto siya ato. Kag subong nakita ko naman siya. Siya tong babae nga napaso ang baba sa mag-inom sang kape. Gusto gid ako. Nadumduman ko na. Baguhan lang sa dugay ni. Tungod ang iya panghulag, daw hindi normal sang adlaw nga to. Apang anong ginbuhat niya sa patio nga to? Sino gidayan siya? Nga kundiin ako. Makita ko man siya? What good is the heart without someone to love? What good are these
What's the use of this lips without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.